Okay, this time, mamati naman kita sa mga suwabi nga ambahanon, malulot nga ambahanon ni kagrupong Roger de Tablan sa may barangay Talusan Dumangas ang Kahoy nga Lawaan. Okay, palakpakan naton mga kagrupo, mga kaparty. Hidalom sang kahoy nga lawaan, may gugma nga aton ginsumpaan. Sa imo ginhatag ko ang singsinga bulawan, agud magserbingan dumanan. May sanga liwat ginguhit ko, ang matamis nga litrang I love you. Bulak nga tapula nga ginhatag ko sa imo, pangako ko nga imo gid ako. Lakat sang panahon, wala ko ginhuna-huna, palangga ko nagbaguka. Yeah, baby! Ang puno sang kahoy nga amo ang saksi sang tanan, sang gugma naton subong nangin lulubngan. Naugin pihak ining kasing-kasing, sanggin uli mo ang akong singsing. Gugmang mo nagluib, wala magtuman sang saat, pareho sang singsing ko naglubad. Lakat sang panahon, wala ko ginhuna-huna, palangga ko nagbaguka. Ang puno sang kahoy nga amo ang saksi sang tanan, sang gugma naton subong nangin lulubngan. Kahoy lantaw-lantawon ko nalang, mapintas nga bagyo siyang napukan. Sa nganyang nalaya sa gihapon nabasa ko, ang ginguhit nga litrang I love you. Sa nganyang nalaya sa gihapon nabasa ko, ang ginguhit nga litrang I love you. Ang ginguhit nga litrang I love you. Ginguhit nga litra, I love you. Thank you. Mangas Mix Club at Radio FM, Your number one choice. Okay, salamat gid kagrupong Roger de Tablan sang barangay Talusan Dumangas with Kahoy nga Lawaan. Okay, sang una sang hindi pa uso siguro ang papel, no? Muna siyang paagi ko paano nila mapabutyag ang ilang ginabatyag. Sa ito nagapungko sa kahoy na ginaukit ang ilang gusto ihambal sa babae, no? Pero subong niya, naka-online na, naka-chat na, naka-video call, no? So, hapos lang ito subong mag-nobya or magpangasawa.